Ginpabombo sang pumuluyo ang mabaho kag maitom nga tubig nga nagadanaw sa dalanon nga bahin sang Barangay Rizal, Estanzuela City proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Romela Magsuling, pumuluyo sang amo nga lugar iya ginpahayag nga delikado ang amo nga tubig para sa mga kabataan sa lugar bangod mahigko ini katama. Dugang pasini nga manog isa na katuig ang sitwasyon sang amo nga dalan. Gindangop naman sang pumuluyo ang amo nga problema apang wala sang pagbag-o nga nagakatabo. Ati ang kwandi sa kabataan la, delikado na ni sa kabataan tungod sang wala labot sang lamok, ang higko pagid sang tubig nga nagahalin dito sa kanalo. Pagagwa dito. Wala tapos wala dalutsan. Doon na barado, no? Barado. Ano ka daw ganyan na, no? Gaya na mga isa na siguro ka to. Pero kung isa ginakutkutan madada nila, okay naman siya. Pagpila naman ka simana, mabaha naman. Gin kuha naman na namon sa duwa na di kakapitan ng party sa dream na. Pero balaan naman to nila nga ginakuan man na to nila sa babaw nga napaluap man nila siguro. Pero sa subong nga mo man jab. Nabatian ang nagpabombo nga si Romel Magsuling. Sa kaangot nga balita, nagpangayo naman sang pasaylong punong barangay sang Rizal, Estanzuela City proper sa mga pumuluyo bangod sa ilang reklamo sa mabaho kag nagadanaw nga tubig sa ilang lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Bien Camacho, ginpahay nga wala gid nila ginapabayad ang mga problema kag nagadihon naman ang mga ini sa nagakaigo nga solusyon. Dugang pasining nag-request na mga ini sang rehabilitation sa among nga area. Suno pa kay Camacho nga ilan na lamang pagabutangan sang panibagong nga drainage sa mga lugar agud nga hindi na magsupon ang tubig sa isa lamang nga bahin nga delikado gid sa ikaayong lawas sa mga pumuluyo nga masami makahaklo sang tuman kabaho sang tubig. Nagpasalig naman ini nga ila kayoon o kung kayohon sa marasig nga panahon ng among problema. Well, gapangay, gina ko pasensya, sir, no, sa mga pumuluyo na nga area nga tani ang ginapangayon nila is immediate nga action. Pero eventually, nagadiklag kami, after a week balik naman, nagadiklag kami, after a week balik naman. So, hambal ko, mangita lang pasang paagi nga, isa na lang ba, sir, cobra? So, amo na, sir, nga... So, na-include sa 20% mga sano sa mana? Actually, sir, makatuan na siya sa contractor namon for mag-measure pag amuna. So amuna siyang una ng mga priority. So it doesn't mean nga nag-report sila sa Bombo, then we will take action. Naka-schedule na kami, sir.